Pila ka mga biktima sang sunog sa Molo, syudad sang Iloilo, mas ginpili nga magpabilin sa evacuation center tungod sa Bagyo Ompong kaysa maghingagaw tukod sang ilang mga bag-o nga puluy-an. Inigintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Mas ginpili sa mga residente nga magpabilin anay sa evacuation center sa Boulevard Molo tungod sa posible mamunog nga pagtupas ng ulan nga dala sang bagyo. Pahayag ni Nida Tabod, 49 anyos, isa sa mga nasunugan nga maayo ang pagtatap sa ila sa evacuation center, rason nga ang mas ginpili na lang nila nga magpabilin anay tungod kay wala man sila sang balikan sa ilang nga panimalay. Okay man ma'am, kaya siyempre, disepte man kami di man. Wala man problema. Naabta naman sang news team nga nagapanipon sang nabilin nga kagamitan si Dondi Catalan, 33 anyos, isa man sa mga nasunugan. Sang ginpamangkot kung tuyo pa bala niya magbalik istar sa lugar apisar wala na ini sang nabilin nga balay, isa lamang ang iyang sabat. Huwag man tadaan kwarta mam nga anuan. Di kung pwede mga tindog lang, di pagpayag lang. May istaran lang kami bla. Sa subong temporaryo nga nagapuyo ang pamilya ni Catalan sa evacuation center agud mahilway man sa peligro nga mahimo matabo tungod sa malain nga tiyempo. Nakaschedule man nga paghahatagan sang city government ang mga biktima sang sunog sang financial assistance subong nga hapon. Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.